Munisipalidad sang Santa Barbara nagbaton sa 1,000,000 ka pesos nga Performance Challenge Fund gikan sa Department of Interior and Local Government. Dako ang pagpasalamat sa mga Santa Barbaranhons sa ligasiya ginbili ni Anay DILG Secretary Jessie Robredo. Ginhatag na sa munisipalidad sang Santa Barbara ang 1,000,000 ka pesos nga Performance Challenge Fund para sa 2011 Seal of Good Housekeeping Award nga Seal of Integrity na ginhatag sang Department of Interior and Local Government. Ining award ang ginhatag pinaagi kay Miss Jean Quistado, Cluster Head, 2nd Cluster kag Local Government Operations Officer 6 sang Department of Interior and Local Government Iloilo, upod kay Miss Laura Lynn Cabarga, Local Government Operations Officer 2 sang Munisipalidad sang Pavia. To the Department of the Interior and Local Government, on behalf of our Secretary, we are very sorry for the report, for the pass away of our Secretary. But with that, we will leave a legacy, and we also commit ourselves to help the LGU to sustain whatever the programs and projects that will be implemented by the Department of the Interior and Local Government. So with that, we are here today to give to all of ang Performance Challenge Fund ang isa sa mga incentive ng pondo para sa LGU bilang counterpart funding to high-impact capital investment projects sa tuigan nga investment program sangto sa Millennium Development Goals nga prioridad sa bugos nga nasyon. Ang Seal of Good Housekeeping ni Anay DILG Secretary Jessie Robredo ang isa ka mekanismo sa pagkilala sang local government unit sa pagpakita sa ila maayo nga pagdumala, insakto nga paggasto sang kwarta sang banwa, kag hayag nga pagmonitor sang bunga sang ila hinimuan. Ang Seal of Good Housekeeping Award ang isa man sa pag-encourage sa mga local government units agud nga magsunod sa programa sang gobyerno. Sa maayo kakayag nga pagdumalahan ni Anay DILG Secretary Jessie Robredo kag sa iya ginbilin nga ligasiya sa bugos nga nasyon, wala sang rason nga hindi mag-uswag ang banwa, syudad o kon probinsya kung ginagasto lang sang maayo ang pondo. Pagpanginbulahan sa munisipalidad sang Santa Barbara sa pagbaton sa 1,000,000 ka pesos nga Performance Challenge Fund para sa 2011 Seal of Good Housekeeping Award, ang Seal of Integrity. Munisipalidad sa Santa Barbara nagbaton sa 1,000,000 ka pesos nga Performance Challenge Fund gikan sa Department of Interior and Local Government. Zoila Cordero, ILU, Santa Barbara.